Hi! Kamusta kamu tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Masturyahanay naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Perlador for men and women. Iyan siya ni Borouge. Pwede pa lalaki, pwede pang babayi, pwede para sa tanan. Kag tanitan nga pahamot amo na kung tulokon. Kag o di parfum ni siya butang bulon isa ka braso kalayo pag ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali mausok, nga mapulbos, nga may pagkadalom, amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have sage kag basil. Ang sage, manamit nga nota kag ginagamit sa pagluto. Tapos basil, presko kag makahang nga herbal nga nota. Kag for the mid, we have incense kag violet. Ang incense, amo nang usok nga nota nga masimutan mo dayon sa sini nga pahamot. Tapos violet, may pagkapulbos nga bulak na. Kag for the base, we have leather, agarwood, kag gray musk. Ang leather, paha kung simutan. Ang agarwood, tawag mo na siya oud, nga gahatag sing pagkadalom. Tapos gray musk, kadakop sa hamot para hindi magtodo-todo lapta na. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may ibang pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa naman, bye-bye!